Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. May mga naman sa ato ng mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan ng Aksyon Hotline. Karon nga adlaw, Sabado na kita. Sabado kita nga presentation, August 7, 2021. Aksyon Hotline. Kumusta ka mo masuki namon matag palamati sa kanginan nga nagaupod na karon nga aga? No, kumusta ang aton sining mga ka-aksyon nga nagamonitor na via Facebook Live kag sumangman sa YouTube, pagi na sa online nga pagpangalagad sa Aksyon Radio Bacolod. Diin man nga bahin sang kalibutan ng imong ginamtangan basta may available nga internet connection anuman nga oras, this time pwede kagid makatabid kag makamonitor sa tanan nga mga programa, lakip na mga matahom nga mga drama sang Aksyon Radio Bacolod. Kag sa mga on-air listeners naton nga nagamonitor man karon nga aga sa bilog nga panay dira iya sa area sang Iloilo, no, probinsya kag syudad sang Iloilo, may ara pang mga nagamonitor diri sa aton dira man sa Guimaras, Negros Occidental kag Bacolod City. Kumusta kamo tanan? Kidlaw mo ko sa inyo, medyo may pila kadlaw kita nga nag-hibernate sang makadali. Pero back to work na kita karon na nga aga. Sa kinaandan liwat kita nga magapangalagad sa inyo until 9:30 in the morning. Dili lamang sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Anong pila ka madalagko nga balita nga aton tutukan karon nga aga? Now actually damo tani gidon mo damo balita subong. Pero ang isagid nga panugyan ko sa inyo antes ko kadtuan ning update sa COVID. Okay, kalabanan siling nilabaw COVID naman liwato. COVID lang tanan na COVID ni kag mga update sa mga regulation na ginapatuman sa gobyerno. But why ta mahimo no? Mo na ang mga balita gid masami nga madala naton kag mga development, pero ang akon lang panugyan sa publiko, no, kapin pagid sa mga maniho sang salakyan, single man nga motor o kon mga salakyan nga ti apat ang guma, auto dira, SUV man o kunano, wow, medyo halong gida sa inyo sini nga pagbiyahe, grabing mga aksidente. Kapin pagid sa motorsiklo, no, hindi gid mapaiway nga kon may aksidente nga magluntad, kalabanan gid nagaka disgrasya, no, kag kon madisgrasya ti may nagakapatay gid, no, halimbawa lang dito nagluntad sa Silayho, makon mo gabusong pani ang nadisgrasya, ti patay. Kaya muna nga ang akon panugyan, kapin pagid kung mag-abot ng medyo gabi, baw, kung nagamaniho sang motorsiklo, nagamaniho sang salakyan, halong gid, bangod ng aksidente sa isa ka pisok lang, pwede na siya nga magluntad, no? Pwede nga magtuhaw. Ti kung way ka preparasyon, ibot ka lang golpeada lang tabo ang aksidente, tikbudlay na hindi mo na mabalik na ang kabuhi. Anong pinagkamadalag ko nga balita nga aton tutukan na karon nga aga? Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Maki-update kita dugay-dugay sa taga Emergency Operations Center diri siyudad sa Bacolod. Kaya rin balita ho, may 14 ka mga empleyado sa Public Information Office, PIO. Now, ang PIO may vital man ini silang nga mga buluhaton. Kag ang ila sina nga trabaho sa Bacolod City Hall. Magluwas sa ila head, gati amo nang masaming nga
hatag sang nagapakig istorya sa alkalde kung may ara sang importante nga luyag nga alkalde ipabalo sa publiko nga ginagamit man subong ang advance ng technology ng PIO. Of course, may mga online man na sila mo. May mga page man nga dira ginapahibalo ang mga educational campaign and materials nga very vital ang ila sini nga function. Tiari ho, nanotabo ni nga naggulpiada ni 14 gid sila yang nagkala positibo. Aksyon Hotline. Ang pag-intindi ko may ara pa nga ipaidalom sa swab test kag may ara pa nagahulat sang ila sini nga resulta. Aksyon Hotline. Paano bala na-acquire ining COVID-19 virus sang mga empleyado dira sa Public Information Office or PIO. Aksyon Hotline. Panon tayo nagkaroon ng ginugay dari sa aton sining pagpangalagad. Nawari pagid. Sa Region 6, may ara subong report mismo gikan sa DOH. No, tining kakita may ara sang panibag-o subong nadugangan ang Delta variant cases detected in Western Visayas. In fact, 31 local cases ng Delta variant na according mismo sa Department of Health. Aksyon Hotline. Ti sa isahon tani karon din nga mga lugar nano ang mga tikang nga ginahimo sa mga LGUs. Diri sa aton sa probinsya sa Negros Occidental, diri sa sulad sa Bacolod, nanong mga ginaplano ta in the coming days? Ang Negros Oriental, actually balita to sila mo ni. May ara na sila yatikang o lihok nga luyag nila i-suspend anay ang air kag sea travel dito sa Negros Oriental. Aksyon Hotline. Kayang tinutuyo nila nga hindi na madugangan ang problema dito man sang cases sang COVID-19 sa Negros Oriental. Di kabalo ka, ang pag-away kag ang approach ni hindi ni pwedeng imo lang kuanan mo inang laminday balang nga pagiho kay take note ang epekto sini sa ulihi amo ni ginakabalak-an talan tawab la tong Manila ho. Ay purti kagarot sa Manila subong ECQ na naman. Aksyon Hotline. Dito sa Manila, talking of ECQ, grabing epekto to. Mga tao nga may kulukwarta, in 2 weeks time, grabing pinangumpra nila yasang ila mga kinanglanon. No? Ang mga kinanglanon nila, grabing pinangumprahanay nila para sa 14 days nga ECQ. Timaylan ako may kwarta ka. Hinali diri sa aton kun way naton ginapangayo kun kumpiyansa kita kag magtaas karon ang cases. Ano mo nang 1,000 nga yatag nga ayuda sang gobyerno, no? Sa isa ka pamilya 4,000. Butang tapa mo nang yatag sa imo pero yan din ang pasulabihon mo. Nga mo ni nga aton status o kung mapaidalom kita sa ECQ. Aksyon Hotline. Kung hindi ka essential worker, kag wala ka sang quarantine pass, hindi ka apor, hindi kaya pwede dali-dali makagwa sa puluyan mo. Aksyon Hotline. Grabe, no? Tiyan mo lang mga sitwasyon nga kibot kita silingkugan ni abi ko kanay-kanay na ni. No? Kanay-kanay na ni kay sa Manila to subong ginaosisa kung sino kuno nagpagwa sang balita nga hindi pag ang mga wala mabakunahan di pagpagwaon amo to mo nagdinaguso hindi ma-explicar ang mga vaccination center dito sa Luzon nga gindugok sa publiko. Aksyon Hotline. Amo na gani ang siling ko amo nang malain ko kay isa kay aton mismo mga public officials pala magpalayag gani sa mga statement nila binilaya daw laghog lang nga daw wala blan lagi na seryoso kung magpagwa gani sa statement ang epekto na iya kundi gasala-salam publiko kay nang uwak bawi bala nga mga desisyon. Aksyon Hotline. Ay daw kailinit kung kaisa kung kung dito ka sa nasyonal ano pa kung magpamati ka kung kaisa nga may mga guidelines yung ginapagwa siling mo dali lang hulaton tanay kay basi sa udto karon may pagbag-o naman na ligwato naman na nila di bla do ginakulbaan ka tiara sa sobrang nga uwak bawi ang tao kung kaisa
sobra nga ba statement kang ginaparayag sang mga matag-as na ito nga lideres ang pungsod, kundi ang tao ko siya nagasalamunti man ang utok na. Aksyon Hotline. Pero pagkaronan tayo na magka-aksyon na madetalye siya, kinamo pa mo, maengkwentro pa sang NPA man sa binalbagan to kag sang tropa militar. May nakuhaan pa rin siya, man nagligan nga gabi sa Bacolod, lapit man 1 milyon, magintiro pa spread ko. Damo tani mga update, mga police stories nga aton tutukan. Pero unahon ko ni Anayo, paano ni na-acquire man, kag paano tabo ni nga 14 gid sa mga empleyado diraya sa PIO ang nagpositibo sa COVID-19. Paano nila ini na-acquire? Online sa hotline. Online sa hotline. Unahon ko lang ini, at joining us this morning is Vice Mayor Elcid Familiaran. Vice, good morning. Ngayong aga, Aksyon Art, Yes, morning sa contact salamat. salamat gid sa time. No, Vice, check ko lang ay kikibot ko sa balita nga gulpiada lang amuning report yang 14 gid ka maempleyado sang PIO ang nag-positive sa COVID. Tell us, paano natabo ni sir? Well, ara na news na Aksyon Art. Yes, actually, oo, nagguluwa na sir sa iban rin nga kwan, kibot gani, kasi kung kagulpiada ni ng amo ni kataas ang numero man. Well, I think may isa sila ka suspect nga asymptomatic nga nagtiner sa PIO, I think yung mga 2 to 3 hours. And di mo nang, as you mentioned, no, may 14 of them ang nagpositive. Amo na siya Action Art. Ang good news dira or ang consolation nga inisla tanan fully vaccinated. Okay. And that as of now tanan sila asymptomatic. Okay. In fact, kung why ganin sila nagpaswap to, ganin ang positive sila. Oh, okay. So in other words, ang dako ang bintaha kung magpabaksin ka, na kung maiko ka, hindi ka ma-hospital. Okay. Asymptomatic sila Action Art. Subot ang balon ining posible amo ning nagdala o kung naglaton sa ilada empleyado Manila sir o kung ano ni siya taga City Hall lang empleyado nga nagtiner sa office nila. Empleyado man sir. Dra man nga employee. Possible. Okay. At least nagapakita nga ini sila subong why gid ya problema. Kaya ato siyang nagtiner dara 2 to 3 hours. Nato siya paswab. Okay. So prior nga nagkadto to siya sa PIO, nagpaswab na siya or why pa to at the time? Wala pa. Wala pa siya kapaswab. Okay. Kung possible lang na affected siya ang nakasulod dito. And I that see. unay ko ang iya results. Okay. So mo na siya actually tunta ang bintaha kung magpapaksin ka. Given gid man ang fully vaccinated. Pwede malatnan mo. Correct. So, tiyan mo na siya suliton tanan niya sila asymptomatic. Okay. So, ano ang mga measures nga ginahimo sa buong Vice? Most probably, ang office nila, kung may ara man disinfection, starting Monday, most probably, hindi pa ni anay dali mabuksan ang office nila sa public nga may concern nga magkanto dra sa PIO. Konsibong, they are still working. Working sila. Work from India, work from home. Work from quarantine facility. Okay. Kay titanan ni sila dito anay sa quarantine facility, sila anay tiner mo, no? Correct.
Kag sila ng mga nagatalabid man kay mayor kung may lang kay na direkta nga contact sa kay mayor na kay ti ang iban da mga photographer nagakuha sang litrato ni mayor, may mga press conference ga upod kay mayor da kon may mga engagement kinman balasar. Wala sila contact wala sila contact I think kay mayor o kung close contact. And very important ang social distancing Okay. Oo. Yes. So dako nga bagay na. Saan mo ni sir nag-umpisa gid nga na diskubrihan abi nga may ara sang nagpositive sa ila? Wala ko siyang detalye, sir. Si Danny, siguro may detalye sila. Si Sir Danny. Oh. I see. No problem. So anyway, amo ning isa gid nga siguro ti mga survey man nga lesson nga not only sa PIO kundi dira sa bilog nga NGC sa government center sa mga offices ti amo nang isa gid nga isa sang nagapakita nga ebidensya nga kinanglan ang pagalong kuan gid dapat mangin prioridad gid sang tanan, Vice. Yes, hindi lang sa NGC, sir. Sa tanan gid. Tanan Correct. na offices. O tanan kita. So, amo na siya ang una. Dako ang advantage kung napabaksin ka. And actually, ta, halong gid kita sa aircon ng mga lugar. Especially kung kinananay. Yes. So anyway, salamat gid no sa sinang pag-confirm paghatag sa aton sang information regarding sina. Vice, isingit ko lang niya kay kahapon nagwaabing balita nga mayari kuno hotel kag pension house diri nga daw ay bala accreditation from the DOH nagamit kuno nga bulutangan sa positive COVID patient. Ano ba nakalabot siya mo? Local government, I don't think na italon na sila ng hindi sila accredited. Mapa-accredit ka na sa DOH mo antes mo gamit ang imo pension house, ang imo hotel, sa quarantine facilities. And that ang Aksyon extraction team may ara i-list sa mga hotels nga accredited sa DOH. Kaya palo ka kinabutangan ta ng nurse at police mo. So, basi fake news na siya. If ever nga may ara gid man, hindi ni sila positive guro o suspect or under monitoring. Kag base kung hindi man iya sa Bacolod. Kag hindi ka pagdalon sang ambulance or sang extraction team sa hotel nga hindi accredited sang DOH. I see. Isa na lang, no? Parte sa sining latest subong Delta variant sa bilog nga Region 6 do nagapangulaban ni nga concern because nga of course hindi mahimutig subong ang ginpagwao kahapon nga data naglabot na sa 31 no ka cases ang recorded and thanks nga waaya diri sa Negros and Bacolod City pero siguro dapat hindi kita magatag kumpiyansa gyapon, Vice. Correct na action art kasi ang Aksyon diring kuano ang isa pa ka problema nga ang government apor exempted. Amo ni action art kaya saka ang BP ko kay sentido common lang nimo. Na ay exempt mo ni sila na nung ni client di block lang ng COVID. Sus. So kung nang tao mo dang report alin sa Iloilo to daw siyam gito ka apor ang nagpresident. Nga exempted ni sila iya. O galing si LGO, wala may mahimo kay omnibus guidelines ni. Nag-inisyo sa nasyonal. So for me, dapat amend na nila. Kay karon way ni unpat ang latnanay tadi. Nano ni siya iya, si Superman, hindi ka malatnan. So may wala siyang exemption. Ako nang na-action ata. Okay. So dapat i-address na nila kay ang mintras nga hoping wala pa ding Delta.
So, mintas nga hindi mo na mamindar, sige nilat nanay, kay as I have mentioned, ang aton tugla sa PIO, asymptomatic. So, kung wala ito sila nagpaswab, sige ito sila panglaton. Correct. Oo. Diba? So, lapnan ko nila, kung nakatupad ito sa iya pamilya, nga wala nagpaswab, chances are nga critical to or what. Diba? Kaya wala ito yung ma-swab mo, ito mag-test gali, away gali ma-vaccinate. Oo. So for me, dapat nakita na siyang national IATF nga mga problema. Why man na diferensya nga pag-abot din ni government apo, iswap mo siya. May kadasig naman na magawa results. At least, ma-isolate mo siya dayon. Yes. Amo na to ng problema, no? Kag di kun galing kay kun pabayaan talang ni kag siguro dapat pagi kay mayor as Quansang cities, presidente mas bilog nga Pilipinas, basi madala man ni mayor ang concern na kayo kung pagustuhan ta dito, basi kibot lang kita sa ulihi, wala kay ti imakon mo kun nga to nga i-exempt sila iya. Vice, nautod ang linya ni Vice Mayor Elcida Familiaran. Now, ini ba lang mga desisyon kung kaisa? Halimbawa, no? Ang National IETF, kundi sila ning nagapanday, sila ning mga maalam dito nga nagahimo sa desisyon, nga mo ning rason kung kaisa nga nagaduda ang publiko, no? Can you imagine ba? Ari nagidiri ang sa lokal, kundi may mga nagapalauli di saton, bisan diri lang sa kwano sa may pagkuha sang swab test, RT-PCR test. May ga-operya ang province, ang Bacolod City. Ginambala ng National IETF, pakatuan nyo lang di, kay kami lang ni Bala, libriya kami maswab di isang tao namon. Ay hindi yung National IETF. Di kundi nagduda ang tao, silang yan, ano ning ilaya, basi may mga ginabaton ni sila tukunano, kundi naglain pa. Pero ari ay, ti pareho sinituod, aporya sa government apor, ti ginatagan consideration, no nano ini, Vice, sorry, ginautod ng linya ta? Yes, sir. So, hopefully nga, at least maka-meeting ka mo sa EOC o kung basi, madala mo man nga concern para siguro makuha na matalakay na lang ni once and for all parang at least ay na sang exemption na ba isa tanan na lang abi sunod na lang isa na lang ka guidelines. Well, Aksyon Art, honestly, nag-lead ko anay na siya EOC kaya ang dito ko wala ka panao tungod nga munibla. Maduwa na tang katuig nga away sa COVID nga okay lang to sa primero kaya way pata experience siya. We don't know what to do. Subong yan, saron mo lang yung sentido, kumon mo. So, isa-ina kabagay nga nakita na to. Nga wala niya untat ang latnanay kadi kon amo niya gyapon ng polisiya. Sorry sa aton nga kuan national officials. Yes. Anyway, hindi na ko magdugang pabaysa kay basi magtaas pag ng BP mo karon. Salamat gid sa time mo nga ginatag karon nga aga and hopefully may mga bubuit sila nga ari di bala sa aton sa Negros sa Bacolod nga magka-hotex national to. Kag magpabag-o man sa desisyon nila. Salamat gid Vice sa imo sa nga time. Yes, Aksyon, thank you gid. Happy weekend sa aton tanan halong gid. Halong. Good morning. Aksyon Hotline. Na kita mo naglib na gani si Vice Danay sa EOC. Din kayo mo kita tuod man. Ang ginahimo sa national government, hindi man masiling mo nga insindiyon talang national IATF to, ang national government kabalo kati bag-o init sa aton mo. Bag-o ni ang ginatubang tanga problema subong ti normal na nga no hindi pagigkabalo ang tao ang aton gobyerno sa nasyonal anong approach ngay muon ta galing kay ang national IATF ang komposisyon sina ara ng mga departamento ara ng ahinsya sa gobyerno
Gamo na nagabugos sang National IATF. Ambot anong nagasulod sa bagol nila kay ti magsiling ka government appor. Ti gobyerno no? Nga mga authorized person outside residence. Kaya mo nang ginatagan nila guro sang exemption nga pwede ka lang travel without requiring the RT-PCR test result nga negative. Tilang tawab lang na ho. Ti may mga naga-positive iya. Ti wala tunta nga magsigi amo ni. Ang gwasi ni ako yan nagapatigid kag nagabilib ko ni sa pananawan ni Vice Mayor Elcid Familiaran because at the end of the day, matabo mga kaksyon, malaputan na lang ang eleksyon, ang problema ni COVID hindi ni matapos. Aksyon Hotline! Kaya daw may ang gwata sini, ginahaso talang lawas ta, nga ang pumunuyo ginapaantos ta sa tanan nga maregulasyon pagpabudlay, no? Istrikto nga pagpatuman sang tanan nga maregulasyon kapin pagid ang pagkwarantin sa ila, ang pagpaidalom sa isikyo sa sinima pumuruyo, and yet lang tawabala government apor ay imo ya ialaw. Tilang tawabla at the end of the day, sino ang nagasakripisyo? Ang tao hindi mapatay sa COVID, mapatay ni gutom daw. Aksyon Hotline! Ay, daw kalilingin sa ulo. Alas 8:30. Aksyon Hotline 2006 Going WD for Best Public Affairs Program for Radio. Kung noon, napapasukan. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya ti pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabato, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon sa pagluntad sang kalamidad.
Gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag-adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsag ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagkain nga na morning bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa ating mga palanggang mga palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo, kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra. Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas. Pabalik na diri sa inyo palatuntunan aksyon na hotline ay iunahon ko lang niya na yung mga mensahe nga ginapadala nyo karon na nga agaho parang at least maiban-ibanan ni ang mga mensahe nga inyo ginpadala sa aton nga program. May nga agagali kay Sir Joval Trinidad kag kay John Acosta, no? Thank you gid John sa pag monitor man karon nga aga, no? Kay Laurencio Lorino watching live from Talisay, Concepcion. Tamyaw lang asawa niya si Yuli Lorino. Salamat gid. Lee Gay Villares at Chibar. Good morning Action Art ga monitor gid Ramon and Lucy at Chibar sang Talok Bago. Thanks. Strategy na iya sang pamahalaan ni President sila ya makamani tao sakripisyo. Face mask kag facial China bunggo na. Oh. Ang shabu diin. Oh. Sige. May ang shabu kuno bata. Dutin ang yan na tekso na chat. Christine Minies Villalobos. Good morning, Action Art. Tamilang family Dahay, Turbila, Alit, kag Minies. Nga always gid ka monitor diri sa Barangay Pandanon, DSB. Maria Corazon Gumban, good morning man. Ara si Jinky Dialagdon, silingya mayang aga. Kay Mr. Biboy Villasor, Vanessa, and Doc Matthew Mayo. No? Good morning dira. Kay Noel Amar, Alex Montesa, Milili Uligo, Michael June Season, and all members of EFC. Salamat gid, no? Kay Toto Balulot, ara man si Kent James Buenaventura Pitati. Sige. Ana Sinoro. Salamat gid sa inyo, halong gid. Rosalie Elizalde, keep safe. Everyone, good morning. Kapamati lang kami sa husband ko, si Jerome Lipanya. Kapamangkot siya. White schedule, so mga kain na to ang naghatag premyo. Karon sa BBB, may ara. Kaya, sa kuan bala, sa SAP, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod, no? Ang SAP sa ARB. Karon lang sa udto kay may ara kita promo sa udto. Ara man si Josefina Luxin Hinirato. Monitor lang kami di barangay Barangay 7, Purok Magnolia, Bacolod City. Please greet Migakon na Rizar Wis Ilari. More power. Si Ami Obiras. We have human rights to protect our health and our life. Say no to vaccine. Tiari. Siling ni Ami Obiras, say no to vaccine ko, no? April Sara. Good morning. Watching from Barangay Handumanan. Martin Aliling, Idi Laos.
Ari kami gyapon ni Nanay Isabel nga monitor diri sa Victorias. Si Ami Obiraso. Okay, nabasa ko na to. Lain naman yung padala niya. Labor advisor hindi pwede palinon kag pilitin ang employees kung hindi magpa-vaccine. Okay, klaro na sa Malacanang nga. Nga hindi na matuod ang balita nga muna. Mando kutaw-kutaw lang kung kaisa. Kita mo to si ginbira nila si Isko Moreno. Kaya kung no problema sa Drugs Manila, waya gin atinder, waya sa pakan. Igo na kwintaw ng data gin presentar nila. Hindi pa yung mayor si Isko. Silang ni Isko, oy, dali lang. Hindi ko na yung mayor that time. Ay, sila siya DILJ. Sorry. Di ka kita siya na iya. Sorry ka lang imo iya. Nahuyan na ng tao na nabalbalan mo na, may syoko sa order ka na kunano na. Simple lang, bawiyon lang. Dali lang. Sala. Ang problema siya na iya, kung nali kon mayo lang ni kay amo ni syoko sa order. Lain lang kung sa illegal drugs, kag mabutang ngalan mo kung sa uli, ikaw matalupang dan, nasalaan ka lang. Nasunod tiruhan ka na, masig, suri kid ba, nasalaan lang. Bawi mo pa na. Ay, kung kaisa. Juliet Cabristante. Sige, Roselyn Tanalgo Pilisardo Canusa. Good morning, Aksyon Art Monitor lang kami, Barangay Tangob. Jocelyn Song Comedia. Salamat, happy 52nd anniversary ERB ko no. Thank you, Gid. Nga kadamo, ginagpositive dira sa NGC Piayuhaw. Na sige nyo higpit ang matao, dason kamo gali dira sa NGC, wala kasunod sa proper health protocol. Alam nyo, sunod bala kamo sa lawayon man sa inyo. Ay, kalain, nangakig bisidad sa Biriyaw, sunod na sila. Galing kay si Juna Basya Orais yang hindi nyo pala pag-ibalis kada ang inyong mga apelyido kay kabudlay basahon. Si John Montesino nya good morning Western Visayas. Hil Javier Miles Martir sila nga mga wrong info, labi na ang kataas-taasan mag-speech gapanik mga tao. Tiyan mo na gani, lain ang ambal sang isa ka leader, isagangon ka isa ka mga opisyal man to sa nasyonal, kag medyo hilot-hiloton, daw nagbalik awot pagid, nabudlayan pagid ang tao interpretar. Bin bad, sila nga good morning to all people. Respetuhan nyo ang desisyon sang kapwa nyo tao. Hindi nyo pag-ipariho sa self nyo kay tagsa sa aton may kaugalingon nga choice. Okay. Ano niya na partito sa kaugalingon na choice? Election na kung vaccine na siya, sir. Lipong dira sa Macau, China. Araman si Ilma Lusok Polidario, retired Major Paterno Turalba. Okay? Kikay Rismondo Kauntaw Fernandez. Jocelyn Song Comedia. Araman si Lloyd Hipulani Bituon. Ay ka Jennifer Albay Pigares. Monitor lang kami di sa Tutong Furo, Barangay Pilisa, kag watching live pagid. Sige, lito dayap may aga. Ami Obiras, Truga Sala, ginablind di lang tao. Okay. Amo na gani siling kubla. Ang parte bala sining ini aton kuan malang ulo analisis balang ning aton kapin pa sa politika yatin lain naman aya mo ang sa politika damo ginman niya sang political analyst, political analyst gintun-an gina nila ya mga analysis, methodology, anong paano magpadalom kag magpasangkad sang ila sining analysis. May formula na yung ginasunod, no? Lain naman ay ang mga political analysis paralysis, lain naman na isla iya, no? Nga grupo. Ini bilang party sa mutungin mo, no? Kubla kay na. Halimbawa lang ha, sa sining RT-PCR test, can you imagine pilang ginagasto sa mga tao nga nagapalauli di sa aton?
Kaysa tutuod lang, hindi niya libre. Kapin pa kung dito sa point of origin mo, dito ka sa Metro Manila. Magpauli ka diri sa aton sa Negros, kundi i-require ka RT-PCR test. Result nga negative. Pila ginabayran mo to sa Manila, no? Siguro 3,000. Amo na guro, 3,000? Oh. Nga hindi magpasugot ang nasyonal, kasi una ang sistema sang province kag sang Bacolod, ipadala nyo lang dibla ang ulutan, ano nga, hindi pwede aw. Tigaling nga muna yung kuno mo, ang ila dito nga paglantaw nga kinanglan dito plangs Manila, i-test na. O, kundi kisa nagaduda ang tao, siling hindi, ayan nga, may mga porsyento ni sila to sa mga laboratorio. Aksyon Hotline! Inaaton malang na iyang personal nga paino-ino. Sorry, pero ang tao kong kaisa, kaya nga aton nga gina-problema, tamo ni. Mas mamboy na kita sa ikaduwa nga tuig, huwag payasang gusto nga pasinadtuan kag kundiin kita padulong Pilipinas. Di ka kita sinayaman. No? I mean, may ginpadalaan na kita di sang COVID czar, no? Nga si Mel Feliciano. Si retired General Mel Feliciano di nag-upod sa asawa ya pa, nagbulig sa aton di nga nag-set up sang system. Di na okay naman tong system sang primero. Sus, liwaton na naman. Amo na balang mga sitwasyon nga siling ko, dapat siniguro ibutang sa husto nga perspektibo. Hindi niya mabasol ang tao nga magala ka reklamo sini. Kaya at the end of the day, okay lang niya sa may kulukwarta, no? Ang waay gidya palang abuyan ang subong niya mga tao nga pigado nga daan, no? Nga waay pa sa ayuda nga sigurado nga batunon. Manila to ga koloriit na tong tao, ho? Hindi nakagwanta iya sang hala mo ya ka butang to sa isa ka turil o kung sa isa ka lugar. Ngang tao silutan mo sa ngala katago kay tiadlukan kay may Delta variant. Ngayon gusto ng ambal ni Vice Mayor Elcid siling nga daso ng aporya pagustuhan mo yung akalagaw nga way man RT-PCR test. Na ti ano abing dason ari kundi may ara grupo ining Okta Research compose niya sa mga ang mga background nila sini, of course, data analysis, gatherings, kag compose sa mga private nga mga individuals. Yati isubong do plano pang imbestigaran kay nagala kuno sila kapag hindi ba sila kwalipikado magala kapag wa sang ilang nga mga tingaan nga nagahusto man ang findings sang Okta Research how? O nga abi nga naggusto man ang iba nila ngambal nga muning sa Cagayan de Oro, Davao, sa amuning mga area, mataas na ang cases within sa amuni. Tinga mo man ang ginabasihan sa mga preparasyon sa mga LGU. Ay, do hindi maintindihan. Ti anay nga do, damong gapati sa Okta, siling may isa ka congressman, sige tayo lang. Imbestigaon ta ni anay ng Okta, be, kaya daw pigaw ni sila. Ay, ano na lang ning aton pa siya. Ang aton na tani iya, padasigan nyo bala, number 1, ang vaccine. Ang tao sa Manila to, bisan nga ginapahog ka pulis nga prisuhon, kay curfew pa, di magwa, galinya aga pa. Galinya aga pa. Sa mga mall kay gusto maka-avail sa vaccine. Tidiri sa aton naligan na experience naman na. That is why na gani ginaalaw ang walk-in sa mga mall. Di ba? Now, tiyan mo na ang problema, gid. Si City Ad-M, ang basi ara Aksyon Door, sigagawan ta si City Ad-M, kay isugpunan ko tong kay Vice kay ina, kay at least si City Ad sa EOC, may direkta pagit sa nga info, kay si Vice, daw ay abi ni siya subong nag-leave na siya temporarily, kuno kay sila nga, kung nga blood pressure do ay nagpapanaog permisang ugtas. Hindi kayo mo magugtas to na nga. Kung inali, may jutay lang nga problema, basulon kita iya. O, ang local government unit, amo nga balon, hoy! Kamu na mga barangay official, way kamu ga... Di ka kita, bla kung magtaas ang cases, Bacolod City, halimbawa, Butang Tabi, way tang na pa kayo, magtaas ang kaso de. Mapati ka mo sining nga,
ang basulon naman ni sa ulihi, ang kwano, ang mga barangay official, kag ang mga city officials, siling mga uyaya sa inyo daw ay kamo gabantay kisang talawa na kundi nagproblema kita. Na, kabudlay, no? Anyway, sugpunan talang na karon na. Ang hampang gali sa mga nagapamangkot bala kay may ara sang hampang last nga hura sa vaccine ini para sa nagapadayon gihapon nga hinampang dito sa bahin sang Japan. Si Carlo paalam karon alas 12:30 ang iya sining hampang kag encuentro ini for gold medal na, no? Gold medal match. At taon ta kag mga muyuan taning kabay pa maglusot siya. Perdi na to ganing hapon nga ila na gito teritoryo yan pa ining encuentro niya ni karon nga galing kay 2018 maning Commonwealth Games gold light flyweight manimo sang 2018, bronze sang 2019 European Championship. At ipro lang tawon tani kon sino sa ilan ni Carlo kag ni Galal Yafala ang mapaalam karon. Pangamuyuan taning aton fellow nga Pinoy boxer at ani magdaog man ka magbitbit siyang bulawan pero kung maperdi ginman siya, maluto siya, may silver na siya, no? Silver na ining si Carlo paalam. Pagbalik ko, dugangan tani alas 8:55. Aksyon Hotline 2006 Golden Award for Best Public Affairs Program for Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya din pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan ni wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon sa pagluntad sang kalamidad.
Gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong nakahintangan. Responsable at ang balita, kagaya na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Nabilin, 1 oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya ti pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to laman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Today, DOH is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong kalintangan. Responsable at ang balita, kagaling na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Mulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, 1 oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental.
Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngayon atubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya din pamangkot to nagligad para pamaninga ni nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatay. Sa Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Hotline! May nga galang dira kay Jubal Trinidad, siling niya we're just monitoring, great lang sa Trinidad, Sustinto, Talidong, Ramos, Puyugaw, Sarmiento, and Aguilar family sa San Dionisio Subdivision, Barangay Granada, no? Thank you gid. May ga-monitor sila kuno. Salamat gid. Ari pa si Jan Acosta siling morning. Morning man ara man si Madam Jinky Dagia Montelibano Merais. Nung Ed Gulmatico siling mientras ang panggobyerno mo may upod nga palapaway, dinayaay kag may intention nga kalainan ang mga blunderos nga pronouncement statement will be part and parcel sa gobyernong panggago. Okay. This is what is happening now. Only the hand-to-mouth Pinoy suffers. Lininong Ed Gulmatico. Thank you gida sa mga nagapadala sang ila mensahe sa piyak di nga sa live na tunog galing kay naga multiple send ang iban padala isa nang kaminsahe balang kaundan kapila nyo ginapadala no pa gapap up ang iban di na naton basahan gila yun no. Sige gamonitor man si Nona Agravante ho kag si Janet Okendo. Thank you gida wala sumong sir ERB sap waay karon sa ubto ma'am
Dira ko do sa Tangob, great lang ang habi niya sa Kaliling Kawayan, Ernesto Carrio Jr. Salamat gidra kay Carrio, no? Ernesto Carrio Jr. Iya ko nung bana no, sa Kaliling sa Kawayan. Thank you gid sa pag-monitor karon na nga aga. Ayos Sa art na pamati kami di Barangay Antipulo, Pontevedra, adlaw-adlaw. Alojamiento family, salamat, God bless as always. Tamiyaw lang family, Dahay, Turbila, Alit, kag Minies nga always ga monitor, no? Tuto Balulot, sige, Tuto Balulot ang ngalan niya. Rema Ricano Haliasgo niya, good morning sa sitio Lupa, Barangay Sagang na Castillana. Ters Vergara Sancho, thank you gid sa pag-monitor karon nga aga, no? Ang iban nga mga mensahe hindi ko malabutan karon na lang sa kay Aksyon Rex kantong sa Aksyon BBB program, no? Kay parang malabutan ang inyong mga mensahe, sige. Anyway, padala lang kay parang hindi lang palihog pag i-multiple send, no? Parang may ligwaman ang iban, mabasahan taman ang iban pag nga mensahe bla. Aksyon Hotline. Ayos. Alas 9:15 na last and final stretch sa atong pagpangalagad. By the way, gina-check ta sa binalbagan atong na kuan bala atong napatay allegedly members ng NPA kay check tatanis sa kapulisan kon sa Armed Forces of the Philippines kung anong latest sadto. Kung bala may pamilya na nag-claim kung ginapatihan to sa kwan mo, no? Taga Negros Oriental, no? Pero ti do alang gid si Sir Pancito base may meeting si Ma'am Kanyara siya. Ikantuan ko lang si Attorney Katrina Kanya kay ang sa mall registration bala, actually no may mga schedule na ko nakita di nga ginpost sa Comelec sa National, although partially or initially natagaan yun naman na schedule di last time daw sa third week ni matupa, pero lantawon taabi ko na no ang mga preparasyon sila kay di may ara sang memorandum of agreement no sa tunga sang Comelec kag sang sining mall. Online sa hotline. Joining us this morning is Attorney Katrina Kanya on the line. Attorney, how are you? Good morning. Hello, good morning, Action Art. Good morning sa tagpalamati sa Action Radio. Ma'am, ang schedule gani isang aton sining gintala na ining nationwide man nga pagpatigayon sa mall liwat sang satellite registration upod ni sa Robinson. Saan o gini sa Bacolod, di ma'am? Actually, Action Art, bilog ni August, no? May ara kita nga mga satellite registrations nga pagahiwaton. So sa Subo, actually, ari kita sa Ayala Malls, may ara kita nga satellite registration tubong. Yesterday, ari man kita diri sa Ayala, may ara kita nga satellite registration. And then sa August 13, may ara kita man nga, pero ano na siya exclusive na satellite registration sa Mansalingan Agro-Industrial School. This is a requested satellite registration, special satellite registration by the Bacolod Youth Coalition and in coordination with the Office of Councilor Aisha. And then ang sa August 14 naton ni ara kita satellite registration sa SM. And then ang August 20 and 21 naton ara kita sa Robinson's Place, Bacolod. Because ang aton nga Robinsons and the Comelec naton main office may ara nga memorandum of agreement nga magahiwat sa mga satellite registration sa Robinson, sa mga malls. So that's August 20 and 21. August 27, may ara kita nga this is a special satellite registration sa USLS. Sa Lasal kita. And then sa 28, may ara kita nga FM,
nga satellite registration. And also August 30, that's a holiday, may ara kita man satellite registration sa SM. Okay. Ma'am, ining sa SM subong nga registration naton, kuan ni siya no open to all nga gusto parehistro. Ali kita subong sa Ayala Action Art. Ayala. So open na siya Ayala. sa mga sinuluyag magparehistro da. Yes, Action Art. Open ni sayo tanan. Ang aton lang nga exclusive na registration itang August 13 and ang August 27 naton nga registration. So sa Lasal kagamot to sa Bansilingan. Yes, Aha. Action Art. So, ma'am, since nga subong kabalo kita no nga kadamo sang isa sa mga ginabantayan gid ang pagpatuman sa mga health protocol because ang pamahog sang Delta variant no and because ang nagapadayon ng pamahog sang COVID-19 why man gid subong niya problema no in terms kadamuon sang tawo ang galilinyada. Kung ari kita diri sa mga mall, Action Art, ara man ang ating kapulisan nga nagabulig plus ang aton nga personnel man no, sa aton nga malls nga nagabulig man para nga mapasigurado nga nag-observe ang tanan sa health protocols natin. I see. So subong mga pilaning target ninyo ma-accommodate today? Meron kita na target 350 Action Art ka mga registrants na aton ma-accommodate for the day, excluding the senior citizens, the PWDs, of course, and aton heavily pregnant women. Kaya nga aton mga medical frontliners na gina-accommodate man natin. Pero ma'am, may number na tapos na kompleto na ng panagtag o sige kung may mag-walk-in subong may ma-accommodar pa naton? Nakapanghatag na Action Art ang number aga pa. Okay. So at least ang itong malabutan then wala sila or hindi ka dito sila sa office niya. Yes, open gid yang aton yung opisina Monday to Thursday. So for the whole month of August, because ang Fridays naton gin-devote man naton for satellite registration naton. Aha. Sige. Ma'am, sa mga bakulod doon, basi may ara ka ipaibaluliwat sa ila o panawagan sa ila? So sa tanan, nagagusto, nagaparehistro, no, open ang aton yung opisina, alas 8 sa alas 5, Monday to Friday, except kung may ara kita nga satellite registration on a Friday, which is close ang opisina at that time. So ang very basic nga requirements nato is valid ID, galon, original and photocopy, for 18 and 19 years old, birth certificate together with the ID. For those who may ara correction sa ilang mga names, no, birth certificate also and the marriage contract nila kung magpa-change sila from single to married. And bring your own ball pen and if possible kung mayroon man lang access sa internet and may printer sa inyo balay, pwede gid ma-access irehistro.comelec.gov.ph, pwede ma-fill up dira ang form, print in a long size bond paper back to back para hindi na kamo maayawan mag-fill up sang formas diri maglapos sa opisina. And nag-ayo lang kami para sa nagparehistro nga i-observe na lang health protocols naton kung ana kita sa opisina o kung sa diin man nga venue sa aton nga registration. Sige. On that note, attorney, salamat sa time. Good morning. Good morning. Thank you, Action Art. Action Hotline! Bayo kay sige. Subong may mga fully loaded, magaling schedule nila. Galing kati ang 13, kag 27, kuha na siya no? May special, galing nga kuha na ngagin schedule para sa special request man no sang pila ka mga sektor no nga patigayon sang pagparehistro sa Commission on Elections. Last 9:22 na ari last and final stretch na gid lang Online sa hotline. Joining us this morning di sa ato na pagpangalagad is Major Sinon Pancito, ang spokesperson sa 3rd Infantry Division. Major, good morning. Si Aksyon Art, live ka subong sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Art, Aksyon Radio Bacolod ng ating programa at ng ating istasyon sa Tingnan. Maraming salamat to, Major. Tumawag kami sa inyo. Naiso naming maki-update doon no, sa nangyaring bakbakan o nangyaring encounter po doon sa enkwentro po sa Binalbagan the last day. Sir, may latest report ba from the ground lalo na doon sa namatay na member ng NPA po?
Doon sa miyembro ng NPA, actually mayroon na tayong pangalan, pero base ito sa mga sabi-sabi lamang. Though matibay naman, pero sa amin ay hindi pa namin pinapalabas sapagkat hindi pa nababalidate ng pamilya. So, iniimbitahan pa namin yung pamilya to personally identify itong bangkay na doon nga sa enkwentro sa Binalbagan. Without this, in respect doon sa para naman hindi tayo magkamali din na sabi ng pangalan, is dapat yung pamilya talaga mag-identify. But maybe within the day ay kaya na natin i-identify ito. We have already have measures para mapapunta talaga itong family na ito at sila mismo magsabi na this person is one and the same doon sa kanilang anak. Pero sakaling walang magkiklaim doon, depende na ho sa local government unit at sa PNP kung anong gagawin doon sa bangkay po. Yes, tama yun per our mga SOP naman. Usually nagbibigay lang ang local government dyan ng mga 3 araw na konsiderasyon. Otherwise, kung wala talagang makuha na mag-claim nito, ay ang local government unit ay siyang magpapalibing dito sa bangkay ng Kahit naman siguro ma-inform itong family, what we are doing is kung walang capability o walang kakayahan itong pamilya na ito, it's still the local government ang magpapalibing. We usually give options doon sa family kung pupunin nila, iuwi nila, or mag-attend na lamang sila doon sa pagpapalibing na sagot naman ng lokal na pamahalaan. Lately ho, wala namang report from the ground na meron pa ho ng yaring encounter doon sa area po. So far, the last encounter that we have is yung August 5. And ang sinundan nito is yung August 3. Pero ang ating mga tropa pa rin is nandiyan sa ground. Kung ating mapapansin, yung August 3 na encounter natin, nasa 30 ang nakabunggo o naka-encuentro ng ating tropa. And they resort to their usual tactics na nagbiyak-biyak sila. They divided into smaller groups. Kaya noong August 5 is naging 5 na lamang. But itong 5 na ito ay kaparte ito ng mga pagbibiyak-biyak. So they try to hide, they try to consolidate in smaller groups para makatago doon sa mga nagpupurso natin na tropa. So the tracks and traces would still suggest na nandyan pa sila sa area, kaya patuloy pa rin ang ating operation hanggang wala na tayong makitang mga indicators na wala ng presensya ng NPA sa lugar. Opo. Anyway, sir, lipat tayo sa ibang issue na lang po. I-check ko lang kasi dito sa mga travel regulations na sa ngayon ay inistricto dahil sa mga boundaries sa entry ng mga travelers. Ang military ho ba na itap na ng regional IATF na tumulong sa pagbantay sa mga boundaries lalo na sa mga travelers? Sa amin, depende yon sa mga local government unit. Pero doon sa IATF per se, kami, ang Philippine Army is a sitting member. At ang aming dyan sa kanila, sa mga LGUs natin, we are willing to help. It's just a matter of tapping on the need basis. So hindi rin kasi namin po pwedeng ilabas ang lahat ng tropa namin para sa para sa lahat ng lugar ay makapag-augment. So may mga lugar tayo na augmented na dahil ang local government, yung chief executive ng local government na yun will make a representation at i-justify niya bakit kailangan niya ng Philippine Army. So may mga lugar naman na mayroon na tayong binabantayan, mga sa border restrictions. Pero may mga lugar din na wala ang presensya ng Army at kung sabihin ng chief executive na kaya na niya using the police force ay okay lang din sa amin. Sa amin naman, mas nai-involve kami now sa transportation,
pag may mga malalaking pagkilos ang ating DSWD in terms of distribution of assistance. In fact, yesterday mayroon tayong request na naman dito for mga distribution assistance galing sa DSWD. Ito ang mga pinagtutuunan ng pansin ng Philippine Army as of now. Apa. On that note, Major, maraming salamat po for the time na ibinigay sa Aksyon Radio Bacolod at good morning sa inyo. Aksyon Art, Aksyon Radio Bacolod, lahat ng mga nakikinig ng ating programa at ng ating istasyon, maraming salamat. At salamat din sa patuloy na pagkikipag-ugnayan niyo sa Philippine Army para magsahagi ng aming mga impormasyon, ng aming mga kwento dito sa Army. And with that po, patuloy pong sumasaludo ang 3rd Infantry Division, Philippine Army sa inyo. Salamat gid no ang spokesperson sang 3rd Infantry Division. Why natagaling time adri sa ato na pagpangalagad. Oy, good morning lang dira sa kay sa tanan nga OTTG na lang parang hindi magsunggod kag ang tanan nga mga taxi driver nga nagamonitor karon nga aga. Salamat gid sa inyo. Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. Amo ni nga tuning ganiban sigurad. Pangalagan. Aksyon Art Tayhopon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!